Mga simbahan sa Panay kag Guimaras nga mahimo mabisitahan sa pagpatigayon sang bisita iglesia, hibaloon, buluhaton dapat may kaupod nga pagpamalandong suno sa Archdiocese of Haro. Yaring balita. Halin pa sa Ahoy, Iloilo, naabtan sang news team ang pagpamalandong sa pamilya Barido sa Archdiocesan Shrine of St. Vincent Ferrer Parish sa Leganes, Iloilo kainas ang aga. Ang parokya sa Leganes, ang ika-6 na nga simbahan nga ilagin bisita subong adlaw. Siyempre daw panata man nga para hindi ta maglihis sa ato nga ginatahak nga madulom kag kasanag aton may gagayad la sa aton. Ang bisita iglesia, ang dinikada na nga tradisyon sa mga Katoliko, kung sariin nagakadto sa nagkalain-laing simbahan bilang pamaagi sa pagpamalandong sa kasakit ni Hesukristo. Suno sa Archdiocese of Haro, mahimo makadtuan ang 7 ka Jubilee Churches sa Archdiocese. Mahimo man makadtuan ang historical churches sa 1 Distrito, kaangay sang San Joaquin Parish kag St. John sa Hagon Parish sa Tigbawan. Mahimo man mapadulungan ang simbahan sa First Town sa kunang parokya sa Pavia, Leganes kag Oton. Suno sa Director sa Commission on Social Communications sa Archdiocese of Haro, hindi importante ang simbahan nga pagkakatuan, kundi ang disposisyon samtang nagabisita iglesia. May ara man da nga ginabaligya mo nga mga palang nga ano aton himuon no rather than nga mabisita lang kita ka magtan-aw kag mag selfie ang importante nga ang pagpamalandong hindi madula ang sacrifice no nga among tinutuyo man sini. Nagaimbitar naman si Haro Archbishop Medifil Billones sa mga tumulo nga pamalandungan ang mensahe sa mga pilas ni Jesus. Magluhod sa yatilan, tagitago naton ang aton kaugalingon sulod sa iya mga pilas. Tugutan naton nga iangot ang aton mga samad sa iya balaan nga samad kag diri batyagon ang iya gugma sa aton. Upod Kerumel Porquia, Kim Salinas, 1 Western Visayas.